Mayong hapon Negros, inin DigiCast Negros 10 ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Din nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FR Bacolod 91.1. Kag yari nang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pulis kag duha pa ka mga persona patay sa ginbuno sa nagluntad nga rambol. Bangkay nga nasulod sa sako na sapwan sa dam site sa Murcia. Congressman Francisco Benitez positibo nga mapasar sa Senado ang NIR. Kapulisan kag Coast Guard naka-heightened alert para sa Semana Santa. Kag sa Good Vibes, Giant Clam Village bago nga tourist destination sa Cadiz City. Kag isa ka PWD nga anay interior designer, taga-pangapin kag nagasapupo sa mga layaw nga ido kag kuring sa shelter. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, kay inasang aga nasaksihan ang panugod sang Biodiversity Conservation and Nature Tourism Center sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag 3rd District Congressman Francisco Benitez ang groundbreaking ceremony sa sitio Pulak-Pulakan nga nagalapad sa 60 ka hektarya. Kabahin ini sang tikang sang probinsya nga mapangapina ng palibot labi ng pag-amlig sa nabilin nga kagulangan kasubong man sa flora kag fauna. Suno kay Lacson ang lugar ginapaabot nga mangin masunod nga mambukal. Gani isa ini sa palaabuton nga tourist destination. Nagapanano man kaina sang kawayan, magaserbe man ang lugar bilang iconic center nga magapasundayag sang structures nga nagagamit sang kawayan. Pagatukuran diri ang isa ka multipurpose hall, observatory tower, livelihood center kag bisan pa bamboo treatment facility. 90 million pesos ang ginpain nga pondo para diri sa kada tuig suno kay Provincial Administrator Frando Diaz. Maga-file naman si 3rd District Congressman Francisco Benitez sang hagna nga magadeklarar sang lugar bilang isa ka ecotourism site. Sa ini nga pamaagi mahimo nga TIESA o Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority makapain sang pondo para sa pagpakaayo sang dalan. Ginalantaw ni Benitez nga mag-file sang among nga bill pagkatapos sang Semana Santa. Magadepende naman sa komitibang pag-idog sang hagna. Labing ginapasalamatan naman sang komunidad ang mga proyekto nga maghatag man sang dugang nga palangabuyan sa ila. Yung main center, well, we just saw that, no? But most of that will be for planting. This will be another tourist destination. Pwede get, no? It is also a nature tourism center where we can actually allow guests to sleep over here. There will be like glamping. 162. So, yes, we hope that this will be the next Mambukan. Asap ko i-file, pero tanawon ka kung ano kadugay. Kabalo ka naman niya sa amon, bigay dugay na ikakatabi. But I'll file. I'll file siguro right after Holy Week. And hopefully, depending on what the committee does, it might be heard and be finished by siguro December. So that's another year and a half before mamabatsagan diri sa ato. At least. Sa number 9, makaligad man ang 3 ka tuig, nagbalik kag nagbukas na ang palarong panlalawigan. Ang 4 ka adlaw nga palarong panlalawigan ang nagbukas sa Panad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan sang Huwebes. Ang syudad sang Bacolod ang nagpain sang 5.6 million pesos nga financial assistance para sa Division of Bacolod City nga nagpakigbahin sa mga sports event. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang nagpamuno sa mga local chief executives kasubong man mga opisyales ng Department of Education sa opening ceremony. Suno kay Lacson sa pag-resume sang provincial meet sa idalom sang new normal mga bag-o nga talento ang sara naman ma-discover. Kasubong man ang katumanan sa mga damgo. Suno kay Lacson sa pagtiglawas sa mga estudyante sa ilatag sa ka-area ang isa na kapagpakita nga sila ang winner ng daan. Higayon ang palarong panlalawigan suno sa iya nga mapasundayag ang ila skills kag matibong man ang sportsmanship. Sa number 8, 12 ka mga uncalibrated nga mga kiluhan sa Bacolod Central Market ang gingkompeskar sang katapos ang City Legal Office Enforcement Unit.
Duha sa 12 ka mga gin-confiscate nga kiluhan sa katapos ng enforcement unit, mga dilapidated o kung hindi na mapuslan pero ginagamit pa sa mga market vendors. Suno kay Ray Dimesana, pamuno sang CLO Enforcement Unit, makabig nga pagpaniplang ang ginihimo sa mga vendors, bangod wala nagasanto ang ila kiluhan, matapos man ang ginpatigayon nga weekly monitoring kag inspection sa merkado. Kaupod sa Enforcement Unit ang katapos ng Local Market Committee kag City Treasurer's Office License Division. Sa pagsugod sang bulan sang Pebrero, may 11 man sadto ka mga na-confiscate nga kiluhan sang Joint Enforcement Team sa Burgos kag Libertad Public Market. May multa nga 140 pesos tubtob 500 pesos ang mga makuhaan sang kiluhan nga defective o kon uncalibrated. Tuyo sang syudad nga madason man nga magapatuman sang inspection sa mga kiluhan sa mga ambulant vendors sa madason nga bulan. Sa number 7, trabaho sa mga government offices sa Abril 5 ang suspended humalin las 12 sang udto tubtob na sa hapon. Inibase sa Memorandum Circular ginpagawa sang Office of the President nga ginlagdaan sini nga Marso 31 ni Executive Secretary Lucas Bersamin sandig sa authority sang Presidente. Nakasaad sa Memorandum Circular nga para mahatagan sang ligwa ang mga government employees sa ilang nga pag-observe sang Holy Thursday kag Good Friday o kon April 6 kag 7 nga mga regular holidays. Iga-suspend ang government offices Miyerkules ang hapon para sila ang tigayon nga makabiyahe sila tag sa kapadulungan. Pero ang mga ahensya nga may kaangtanan sa delivery sang basic kag health services, preparedness kag response sa disaster kag calamities, kag iban pa nga may angot sa performance sang iban pagid nga mga vital services ang magapadayon sa ilang nga operation kag magahatag sang nagakaigo nga serbisyo. Ang pagsuspend naman sang trabaho sa mga pribado nga kumpanya kag talatapan ang yara na sa discretion sang ila mga employers. Sa number 6, mga kagamitan kag mga ginsunog ng mga dokumento sa mga suspect sa pagpatay kay Governor Digamo ang padayon nga na-recover sa pag-search ng sugar mill compound sang pamilya Teves. Anay Governor Pride Henry Teves, gin-turnover man ang iya armas. Nagapadayon sa gihapon ang pag-search sang otoridad sang sugar mill compound nga ginapanagiyahan ni Anay Governor Henry Pride Teves kung sa diin damlag pa may mga nakuha na nga mga armas kag 18 million pesos nga cash. Sugod sang una nga gin-search ang amo nga compound sang nagligad nga semana. Kahapon padayon ang pagkutkot sang palibot sang compound kang may mga na-recover ang otoridad nga mga ID, dokumento kag iban pa nga mga kagamitan nga ginalegar ginapanag-iyahan sa mga gunmen nga suspect sa pagpatay kay Governor Ruel Digamo. May nakuha man ang otoridad nga mga silencer, bala sang caliber 45 pistol, mga flash drive kag iban pa nga mga kagamitan. Samtang gin-turnover naman ni Anay Governor Teves ang iya sining nga mga armas sa Bayawan City Police Station. 7 tanan ka mga long firearms ang gin-turnover ni Teves sa mga kapulisan sa Bayawan. Sa number 5, 3rd District Representative Francisco Kiko Benitez nagapati nga mapasarman sa Senado ang ginaduso nga hagna angot sa Negros Island Region. Sa tion nga magarisum ang Kongreso sa Mayo suno kay Benitez, ginapaabot nga ini ang matalakay sa Senado sandigman sa damlag pahayag ni Senador J.V. Ejercito. Si Benitez ang wala sa may nakita nga problema bahin sa political aspect para sa NIR. Ang bago nga gobernador sang Negros Oriental nga si Carlo Jorge Joan Reyes suno kay Benitez sandig sa iya sini nga ihibalo ang okay sa Negros Island Region. Sa sini nga punto suno kay Benitez ang pagpasar sang NIR isa ka congressional effort, rason nga madasig ang pagpasar sini sa ilang nga bahin. Wala sang boto gikan sa mga gobernador sa Kongreso. Ang dako nga pagpanghangkat diri ang budgetary issues. Are you upbeat about the possibilities sa Senate? Yes. You think they'll pass it? Yeah, I think they'll pass it. The problem is, I don't think anybody has any, I've said this before, any problems with it politically. The problem is really budgetary, right? So, but budgetary, you know, you can sit down and find a solution for the budgetary issues. And at least the bill that we have filed in the lower house, Kong Yoyat Ferrer has provisions to help address the budgetary issues in terms of putting together a proper transition and implementation plan. So it's a question of transition and how long it might take to fully realize a full region.
Sa number 4, bangkay sang wala pa makilalan nga lalaki nga nasulod sa sako ang nasapwan sa kilid sang tamburong sa barangay dam site sa Banwa sa Murcia. Yari ang report. Nagakaagnas kag nagapanimaho ng bangkay sa isa ka wala makilalaan nga lalaki nga nasulod sa sako kag ginbilin sa wala makilalaan nga mga persona sa kilid sang tamburong sa barangay dam site sa Banwa sa Murcia. Suno kay Benjamin Runer, nagdumdum siya nga sapat ang yara sa sako amo nga iya inigin buksan. Wala siya magdumdum nga isa gali ka bangkay nga may mga gapos pa ang kamot. Kompleto pang ulo, kamot, tiil. Kompleto tanan. Gano katugali sa natamo sang antes mo nakita? Ato ko sa balay. Pabalo na ko sa kumpare ko nga chiko namon nga duwa. Sige pabalo sa sang manog panguryente. Nga kabaho ko sulod sa tamburong. Sige check namon sang kumpare ko. Suno sa mga residente, ikaduwa na ini ka beses nga may ginwigit nga bangkay sa among nga highway. Butang nga ila ginakabalakan. Kuha na iya sa banda kay ang nakasi ko niya diri na lang sa Buwan dyan juga para dito sa bundre pa. kami diri wala ya. Di ang nang daw pala kasi ko ang diri sa damsa. Hindi pa man mapatod sa kapulisan kung may kaangtanan ang separado nga pagbilin sa mga bangkay sa among nga lugar. Nagpasalig naman ang barangay nga mapabaskog pa ang monitoring sa palibot kag mapasugaan na ang madulom nga bahin sang highway. Kompleto lang po sir ang body parts. So, decompose na sir, ano ng state of State of decomposition, ma-start na sa sir. May start pero kompleto pang lawas. Ito yung tanod sa barangay. Agabiga duty na sila kay ang tanod di 20 ka bilo. Medyo madulom dikap ng Medyo madulom day kay ginawlan ka mo nga matakdan man sang solar nila. Nga project man sang ipong. Nagapating otoridad nga mahimo pangayaw ang nasapwan nga bangkay. Bangod wala man sa may na-report nga missing sa nasakpan sang Banwa. Sa number 3, kapulisan kagkatapos ang Philippine Coast Guard naka-heightened alert para sa Semana Santa. Nagasugod na sa karon ng mga Police Assistance Desk sang kapulisan sa mga areas of convergence sa Negros Occidental karon nga nagasugod na ang summer. Ini ang preparasyon naman sang kapulisan sa Semana Santa. Suno kay Captain Judices Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office. May mga idugang pa sila nga mga ibutang nga mga assistance desk sa mga simbahan. Ilabi na karon nga ginatugutan na ang mga misa kag procession ukon parade sa Semana Santa subong nga tuig. May mga pulisman nga magapatrol sa tagsa ka mga LGU suno sa PNP. Iniagod masiguro nga matawhay ang pagsaulog sang Semana Santa. Samtang ang Philippine Coast Guard ang magasugod man sa pagpatuman sang heightened alert para sa Holy Week sumugod sa Domingo. Ginapaabot ang pagdagsa sa mga pasahero sa mga sakayang pandagat, gani tutukan man ini sa mga personnel sang Coast Guard. Magapabilin nga heightened alert ang PCG tubtob sa Abril 10. Sa number 2, tatlo ka mga negosyante nga yara sa listahan upod sa ginpilak ng mga utod nga mga tiil ang naghatag na sa ila nga pahayag. Nagpagwa sa ila tag sa ka mga statement ang tatlo sa apat ka mga pangalan nga nasulat sa listahan upod sang nasapwan nga duha ka mga tiil sa CL Montelibano Avenue sa Barangay Villamonte sang Miyerkules sang kaagahon. Ang mga negosyante nga yara sa listahan ang ginasiling nga smuggler sandigman sa nasulat nga papel. Lunsay ginpanginwala man sang tatlo ang mga alegasyon nga sila mga fuel smuggler. Suno pa kay Mark Efren, isa sa mga nasulat, ang Root Petroleum ang accredited hauler kag wala sila nagabaligya sang gatong sa mga fuel stations. Handa naman mag-cooperate sa mga otoridad, sanday Attorney Rafael Ocampo kag Agnos Botones nga nagasiling nga sila wala naga-engage sa fuel smuggling. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Pulis kag duha pa ka mga sibilyan patay sa nagluntad nga rambol sa guwasing isek seafood restaurant sa Banwa sa Murcia. PNP nagapati nga ang wala mabayaran nga bill ang ginalinan sang kinagamo. Yari ang report. Naglaptang dugo sa guwasang seafood restaurant sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Murcia. Ini makaligad sa nagluntad nga rambol nga nagresulta sa kamatayon sa isa ka pulis kag duha pa ka mga sibilyan kay ina sang kaagahon.
Si Police Corporal Gabby Castillo ang wala makaluwas bangod sang naangkon nga mga pila sa tiyan, likod kay giban pa nga bahin sang lawas tugas ang pagbuno. Napatay man ang iya kaupod nga si Benedict Magwad kag si Marvin Guardavilla nga customer man sang Kalan-an. Suno kay Police Major Mark Joel Reclamado, hepe sang Murcia PNP, si Castillo kag si Magwad ang nagtambag lang sadto sa nagluntad niya kinagamo sa tunga sang grupo ni Guardavilla kag sang magtiyo nga Sanday Marjun Galiano kag Junji Galiano sang silang ginpangbuno. May nga commotion between the suspect kag isa ka civilian nga napatay. Amo na sila ang nag-start sa commotion kag diragid nag-start kung nga mga pulis nga arada nagguwa kag nagtambag man natani. Kag sila gid ang naigo. Nabunan man ang pila pa sa mga kaupdanan ni Castillo nga pulis nga Sanday Police Staff Sergeant JT Misme kag namelo sa Puan kag ang tag-iya sang restaurant. Ang mga pulis ang na-assign sa 2nd Negros Occidental Provincial Maneuver Force Company. Detained na sa Murcia PNP ang magtiyo pati na ang live-in partner ni Junji nga si Venus Grace Katbagan. Kinpanginwala nila nga silang responsable sa pagpatay sa mga biktima. Wala na ito napaklan sa salito lang po, sir. Kaya nga, nag-iparta, nag-ipigiran, sa mga, ano kayo kung ba, sa pag-iskuliyan, sa apat, yung sunfront ko pala, yung kuliyan, sa pastigo mo. Din kaya dampe? Arat ko, gano'n mo rin, nasa bagan mo ko rin, so, kung tambag man siguro, kung sige-sige, siguro tambag ko sa pati, may kadinsi, kasi akong pati ako, nabunod man to. Nagapating PNP nga ang wala mabayaran nga bill sa Kalan-an ang ginhalinan sang kinagamo. Ang mga suspect ang ginpaidalom na sa medical examination bangod man sang naangkon nila nga mga pilas sa nagluntad nga rambol. Pasakaan sila sang kaso nga murder. Kag yari naman pabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. May panibago naman nga atraksyon sa Cadiz City. Ining ginatawag nga GCville o kon Giant Clam Village. Diri makita masobra sa 2,000 nga mga giant clams nga ginpangtipon sa isa ka anay empleyado sang isla sang Lakawon. Pwede ka nga makasakay sa glass boat pakadto diri para enjoy ang ride kag ang view sa idalom sang kadagatan. Upod kita kay Romeo Subaldo Buas sa pagsaksi sini sa tripping ni Ruming. Kag isa ka person with disability responsable sa pagtatap sa masobra 50 ka mga layaw nga ido kag kuring sa shelter. Ang anay interior designer, ang anay volunteer sa isa ka animal welfare group nga personal nga nagpakaon kag nagapaligo sang mga hinuptanan sa shelter. Madamo naman siya sang na-rescue nga stray nga nangin kaupod niya na sa iya mismo puloy-an. Ang iya istorya sa Baganian sa Sunday. Kagamuyan itong napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Happy weekend!